Aklan Governor Florencio Miraflores ginmanduan ang hotel sa isla sang Boracay nga magpahamtang sang isolation facility. Mga nagbayular sa protocol sa pagsulod sa Boracay naglabot na sa 105. Si John Sala nakatutok. Halin sa nagsugod ang liwat nga pagbukas ang isla sang Boracay para sa mga turista nagpatuman sa hugot nga protocol sa local government unit sang Malay Aklan agud masiguro nga hindi na maglapta pa ang virus. Apang sa baylo nga sundon madamo sa mga turista nga nagikan sa luwas sang probinsya ang nagbayular sa mga nasambit nga protocols partikular na sa pagpasa sa ginpeke nga RT-PCR test result. Sa datos sang Aklan Provincial Government naglabot na sa 105 tanan ka mga turista ang nagpasa sang peke nga RT-PCR test results. 22 lang sa among nga numero nakasulod mismo sa probinsya sa Aklan apang anom pa lang sa ilang napasakaan sang kaso. Once na mag-develop sila ng symptoms while sa island, kung sa pag-assess nila is may symptoms medyo attributable sa COVID, so if dalon anay dira sa facility. Dugang paniibareta igadeklara naman nga persona non grata ang mga nagbayular kag hindi naliwat makabalik pa sa isla sang Boracay. Ginpatawag ni Aklan Governor Florencio Miraflores ang mga hotel operators and owners sa isla sang Boracay agud diskusyonan ang mando sini nga pagpatukod sang isolation facility sa tagsa ka establishmento. Ang iban sa Aklan Airport Intercept, ang iban sa Aklan Jetport, ang iban nakasulod sa island na. Samtang sa syudad naman sang Silay sa Negros Occidental, ginparada sang kapulisan sa dalan ang mga pasaway wala nagasuksok sang face mask agud madudla. Makita sa video sang Silay City Police nga nag-obserba man sang physical distancing ang mga nagkaladakpan samtang nagaparada. Samtang sunod naman kay Presidential Spokesperson Harry Roque, exempted sa quarantine protocols kag testing ang mga government officials kag personnel nga may work-related travel. Kinahanglan lang ang magpresenta sang valid IDs, travel authority o kung travel order ang mga ini. Sa pinakauli nga guidelines sa ginpagawa sang IATF, DOH kag DOTR ginmando ang pagsuksok sang face mask sa tanan nga mga sakay sa mga pribadong salakyan bisan pa isa lang sila kabalay. Magluwas na lang kung nag-iisahanon lang ang driver. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, Western Visayas.